sa atin sa topic about spiritual warfare. Kaya may maaga sa tanan, pwede nyo ipalakpak inyo kamot sa babaw sa inyo ulo. Thank you. Ang palakpak na to para to kay Lord. Kay once ginapalakpak naton kamot sa babaw sa aton ulo, mean to say, gina-acknowledge naton siya sa aton kabuhi. That's why, humbali Father Tom, no, dapat kanong dumuntagi that God is the most powerful, no? Kaya hindi na yung maka-overcome ang aton kaaway. Ang kaaway naton hindi siya ang tao nga makita naton. That's why ang aton istoryaan subong, spiritual warfare. So, by the way, I am Brother Romel A. Palma. Estudyante ako subong sa ISOFest, second year, BEN. Okay? So, mahatag ako sa inyo subong gabay nga discussion and hope nga mapabilin ini sa inyo kag mangin sagang nyo ini sa kaaway nga hindi naton makita. Because in the Bible, kung basahon naton sa Ephesians chapter 6, verse 12, o kung Epeso 6:12, ay wala kita nagapakig-away batok sa mga tao, kundi batok sa malaot kag espirituhanon nga mga kusog sa mga sa kalangitan, mga punuan, mga gumalahom kag kalibutanon nga mga gahom sa sining madulom nga panahon. Siling ni Saint Paul, wala kita nagapakig-away or ang battle naton, it's not the battle between you nga makita mo kag sang imo nga kaaway nga makita mo. It's not a physical battle, but what we call spiritual battle. So, mo nang spiritual warfare nga himuon naton. That's why warfare siya, spiritual, kay at this moment, subong gid nga tiyon, may battle nga katabo. Ang nagapanguna sang battle nga ina, ang ginsugo mismo sa aton Ginoo, ang hangaway sang Ginoo, si Saint Michael. Kilala ni Saint Michael? Amo to kagay na ang ginpangayuan naton sang bulig. Agod nga ang mga kaaway nga ara dara subong sa aton, hindi na yan makatublag sa aton. Kay, biblically speaking, ang yawa, hindi ko matingala, nga aman nga, ara ka mo sa misa, gusto niya mag-focus, pero nga aman hindi ka mag-focus. Ara ka mo sa misa, pero nga aman nga ginatublag ka mo. Ara ka, inabalang gusto niya magpakamaayo, nga aman nga, nagahimo ka mo sala. Because, biblically speaking, siling din ni Saint Peter sa 1 Peter 1 Pedro 5:8, amo ini, maghanda kag magbantay kamo kayang inyo kaaway ang yawa nagaluyong subong sang isa ka nagangurob nga leyon nga nagapangita sang iya tulokbon. Ano ba silingon? Bisan nga nagapungko kada subong ang yawa ara da subong gatublag sa imo, hambalya hindi ka man pamati. Iwan sa pamati ka karon, tibot silingon you will be saved. You will be free sa paggahom sang yawa sa imo. Pero kung wala kaya ka pamati, tuyhon ka di subong, minto siya ang yawa arata. Go overtime na sa, the more you listen to the word of God, the more nga gubon ka sang kaaway nga hindi natin makita. Agara sa da subong. No, ang interes mo, gina-impluensyahan sang yawa, agod nga ang interes mo, madula sa Ginoo. Mga kabataan, bala subong, di ba, more on, sino tayo ka mobile legend? Okay, very good. Honest. Very good siya kay honest, not because ka pa mobile legend. So, inang aton nga time, is imbis nga spend naton to pray, to read the Bible, ang ginaobra naton, the mobile legend. So, guon sa aton parents, mga akig pakita. To, no? Di ba? So, guon ka sa nanay mo, akig ka pa, no? See? So amo na ato istoryahan subong. May ginatawag kita dire nga demonic harassment. Dito kita on. Demonic harassment. So ano bala ang ginatawag nato nga demonic harassment? Ano? The devil's attack. Bayo bikamot, sino ang gapati nga may devil? Okay, tamo kay kamo nagbayaw. Isa lang buot sila ng sina. Humbalisitan, hindi na sila magpati nga may demonyo, kaya nga aman, ako din na sila. See? Huwag ka mga pati nga may devil. I tell you, ginbasa ko kagayin na sa 1 Peter 5:8, aral na sa palibot. No? Amo na, kaya kita mo subong, ang inyong focus and interest, wala ron. Kaya nga aman, ara siya. Isa-isa ho nato nila karon kung paano nato ma-identify kung ara, din man natira, kag paano nato mabatuan ina. Now, the devil attack may ara ginatawag nga ordinary
which is the temptation, and then extraordinary, which is obsession, oppression, possession. Pamangkot, kung gintentar ka, gintemp ikaw, or may temptation na tabo sa imo, nakasala ka na wala? Temptation, nakasala ka? Example, what is your name? Rowelyn, ikaw? Sean. Si Rowelyn, ikaw si Sean. Si Sean, gintentar, kay nasalapay sa ni Rowelyn. Gintentar siya nga, sumbagun ko ni Bala. Saan gintentar siya, nakasala na sa wala pa? Gintentar pa lang siya? Nakasala na sa amoy ini ang problema sa aton, we do not know how to evaluate kung sala na to o hindi. Wala pa sa sangsala, temptation pa lang. Pero kung ginsumbag niya abi si Rowelyn, dito na sa nakasala. So what I mean to say, temptation is not a sin, but temptation can cause you to sin. Pwede ka mapasala. Pwede ka mahulog sa sala kung ginatintar ka. Kung mahulog ka sa sala, amo na ina ang nakasala karon eh, kung nahulog ka na sa tentasyon. Pero sabi, ginatintar ka mag-cheat. Nakasala ka na? Wala pa. Pero kung nanuno ka, nag-ilog ka sang sabat sa imong classmates, nakasala karon? Giginhi mo muna. So amo na, duwa ka klase ang attack sang demonyo, which is ordinary temptation lang na. Ordinaryo lang na yan. Normal na sa tao nga ginatintar. Normal na yan nga ginatukso ka o ginatintar ka. Ginatemp ikaw, normal na. What is the extraordinary is, amoy ni. Ang aton nga, material faculty, amoy ni sa ang pwede atakihon sa extraordinary kag-ordinary attack. Anong una nga faculty naton? Memory. Ano ang memory para sa inyo, Beng? Ikaw, Bibro, ano memory? Para sa iyo, ano memory? Ano ang pagkaintindi mo sa word ng memory? Anyone? Bayo kamot ang kabalo, ha? Sige, bro. What is memory? Isip. Tama. Sa isip. Okay. According sa definition, amin eh, the faculty by which the mind, no, isip mo, stores and remembers information. So, amo ining atake sa niyawa sa aton nga pwede niya gamiton our memory. Kung magkumpisar kita sa pare, ang memory ta, no? Ginahambal ta sa pare. Bati anto sa niyawa ang kumpisar ta. Niyo muna mo to. After ta confession, wala na sa may makita sa imong sala. Ano ang ginagamit sa niyawa sa aton? Ang past at ang past life naton. Our bad habits, nga ginobra sa una, nga nabalaan sa yawa. Kaya nga man, every time nga makasala ka, may yawa na dira. Gamay man akong dako, may yawa na dira. Therefore, balaan sa yawa, amuni ang ubra niya sa una. May plano ka nga magbago, gusto mo na yung change ang imo life, hindi ka na gusto maghimo sa malain. Pero balaan sa yawa ang imo nga past life. Anong himo sa yawa? Balik-balik ko niya sa imo. Ay, say, hindi ka na magbago. Papinutig ka magyapon. Sabto nung manggiyapon mo, parents. Na? Singgita mo man sa giyapon. Amo nang ubrahon sa yawa. Because, amo niya yung material faculty nato ng aton memory nga pwede niya tublagon sa aton, nga pwede niya gubon sa aton. Next, ang aton emotion. Ano ang emotion? Sige, be. Dire, ano ang emotion? Ano ang emotion? Yes, ma'am. Yes, ang aton nga balatsyago no, aton nga feelings. Inabalang hambal nga, oh, naluyagid ko na si Aya. Si? Really? Kasi emotion lang na yan. Pagkadugay-dugay, why na dayon? No? Emotion. A natural instinctive state of mind deriving from one's circumstances, mood. Oh, grabe, mood lang na gali. Yan, no? Kumbaga, emotion. Kung akig ka, emotion mo yun ako, akig ka, emotion mo ina. Then, pagka dugay-dugay, madula ina. Kumbaga hindi sa stable, gakadula. Pero, mind this, sa Bible, ang emotion kaya nga i-manipulate sa ngyawa. Especially kung akig ka. Honest, di ba? Ang honest, bayaw, bikamot, sino dire ang mga akig ka pamuyayaw? Ga, pamuyayaw, okay? Tandaan nyo niya, sa mga nagapamuyayaw, siling mismo ni San Pablo, sa Efeso 4:26, 27,
Kung magpangakig ka mo, hindi ka mo magpakasala tungod sa inyo pagpangakig. Kahit hindi pagpadugaya ang inyo kaakig sa bugos nga adlaw. Hindi paghatagi ang kahigayunan ang yawa. Amo inaagali ang rason ko nga aman, nga may mga yawa nga nagasulod sa tao, tungod ang tao ginaimbitar niya ang yawa sa iyang kabuhi. Kung magpangaking siya, wala niya inaginakontrol. Amo na bali Father Tom, isip ka mga anay 10. 1, 2, 3, ambot si Leon siya, panumdum anay, kung makakita ka mapamuyayaw ka karoon, anong matabo? Kung nagwa ng thunder and lightning sa imong bibig, anong natabo? O diba? Kaya mo pa to bawion ang ginambal mo? Tinaga mo nga nabuyan mo? Diba? So dapat, amo na, kung magpangakig, hindi gid naton pagtagaan kahigayunan ang yawa, hindi pagpaduga yun. Kung may best friend ikaw nga nakasala sa imo, ano ang ubrahon mo? Kag nangayo, sing sorry ang best friend mo, patawara. Kag ikaw man mismo, mas marami ma-reconcile ka mo, hindi pagpaduga yun ang kakig. Next, nga material faculty, imagination. What is imagination? Ano imagination sa inyo da? Anyone? Ano imagination? Ikaw sa sis, anong imagination para sa imo? Anong pagkaintindi mo sa word imagination? Ano bro? Imo lang imo nga pagkaintindi, anong imagination no? Ano na? Gina-imagine o kung ang imo nga? Para sa niya, mamisa karon si Father Tom. Tandaan nyo niya, mamisa karon si Father Tom. And for sure, kung sino diri ka na nang ginagutom, may matuhaw na siya nga fried chicken, spaghetti, ano pagidira. That is your imagination. Nga kaya gupon siraon sang kaaway naton. Imagination. Inabalang gamisa si Father Tom karon. I am excellent in mathematics. This is the equation. Di ba? Imagination. Kaya mo mangin ano, bisan ano sa imo imahinasyon. Pero, tanda eh, ang imo imahinasyon pwede impluensyahan sa aton kaaway because that's a material faculty na pwede sudlon sa aton. Abi naton sa Ginoo, gali sa demonyo. Na, hindi kita magpatunto. Kaya nga man, imagination. Next, may ginatawag kita nga spiritual faculty. Duwa marami siya. Ang spiritual faculty, hindi kaya gubon, hindi kaya sudlon sa yawa. Anong una? Ano ang will? Willie Revillame? Will of Fortune? What is will? Anong will? Anyone? Sino nakabalo? Anong will? I will? Amo na? Ano anong will? Ang imo nga? Ang imo nga? Ang imo gid nga gusto? Ano ganyang saying or kanta? Kung ayaw may dahilan, kung gusto maraming paraan. Di ba lang mo na? Kung ayaw may dahilan, kung gusto maraming paraan. Habang kita, hindi ko kasimba kay karayo, kasimbahan. Ah, dahilan. Pero saan mo na layo? Pwedeng kato kagani sa disikuhan ng kalayo, layo. Simbahan hindi. Kung ayaw may dahilan. Kung gusto maraming paraan, kung will mo na iya, will mo gina iya. Ano po chillingon sini? Ang will nga ini, nga faculty naton nga hindi kaya gubon sang yawa tungod kay bisan ano katimtar sa imo sang yawa kung hindi ka gusto magsunod sa iya, hindi mo gina mahimo. Will. Kung hungdun mo ang isa ka bagay, hindi gina iya matabo nga hindi matupad. Matupad gina sa kikin hungod mo. Para sina, layo ang simbahan. Tiki Monday to Friday klase mo. Ano brown mo? Supot Kuya Balon para makasimba kuya sa Anilaw, di ba? Sa church. Kay mas dami kaya kung every week makasimba ako kay gusto ko, nahimo ko, di ba? Kung gustohon mo, mahimo mo man. Ang will mo ang hindi kaya kwaon or hindi kaya impluwensyahan sang kaaway sa aton. Next, our intelligence. Ano intelligence? Ano na? Yes. Ang imo bala nga nahibaluan. Ano ayan ang himuong ko
kon malit ako. Sumi ko may landed si Corona Brohol mo. Ti may kita mo na sa commercial nga nagsulod sa eskwelahan patras. Tapos nakita sa mister, "Oh, sit down." O di ba? Mukha isa mo, kabalo siya. So amo na dap may ihibalugin kita kung paano na tumabatuan ng yawa. Kung tumatian na to si Father Tom, a simple sign of the cross, pag-away sa yawa. May isa ka saint sa book ni Father Sikiya nga sang may gin-possess, ang ginoblaya simple lang. He just made the sign of the cross and pray the prayer of the church. Ang yawa na nagyo. See? Ang iban sa aton garatol na gasala-sala, iban sa ito katawag pa munugloy, munugbot-bot, ay, naglala pagit itapat. Kaya nga man, ang munugloy, ang munugbot-bot, hindi na iya sang Ginoo, iya na iya sang yawa. Catechism of the Catholic Church 21:16-17, it's a demonic in origin. Once you dare nga mag-ubra sina, but silingon, nakalabag ka sa first commandment. So, nabrahon mo, so, lantaon ta consensus naton kung ano ang dapat aton himuon. Ikumpisak naton eh. No? Amo na, kung may ara kita intellect and will, no? But silingon, hindi na pwede makuha sang kaaway sa aton. Now, let's go for demonic harassment. Una, obsession, oppression, infestation, tag, possession. Una, obsession. Anong obsession? As you can read? Internal. So, ang attack niya internal. One of those example, no? Strong temptation in and addiction. Kung hindi ka nakatulog na hindi ka ka-ML, it's called addiction. Halong ka mo, base ko ng inyong ginaobra is one of the what we call obsession. You are obsessed of that thing. Kung hindi mo makita ang isa ka bagay o kung siya, you're being obsessed sa isa ka bagay o kung sa iya, obsession. Okay? Frightening and blasphemous images and apparitions, superpositions. Okay, anong frightening? Sino din ginakulbaan kung may ginaposess? Base obsessed ka man. Sino din ginakulbaan maglantaw sa horror movies? Sino din ginakulbaan sa gab-e, bayabi kamot? Gab-e. O, bisan lalaki pala ko, nakulbaan ka mo, hindi lang ako mag-ako. O, frightening. No? Ano, Obrahon? Batuan ta. Ang pinaka the most powerful naton in 1 Corinthians chapter 1 verse 18, signing of the cross. Kaya ang sign of the cross, according to 1 Corinthians 1:18 is the power of God. So ang power sa Diyos, muna yun. Kaya man, we seal our body sa Diyos mismo. Ginasilyuhan ta nga itong kaugalingon sa Diyos mismo. Sino pa ang ma-replace dira? Diyos ang aras sa mga nauna ko, Diyos ang aras sa tagipusoon ko, Diyos ang akon kusog. Sino makadaw sa akon? Wala. Kaya man, Diyos ang aras sa akon. Okay? Next, strong suicidal thoughts and impulses. Sino dira yung nakaagin na paminsan nga gusto niya mag-suicide? Yeah, i-evaluate mo na. You are being obsessed. Okay? Halong-halong kita. Kaya, why kita kabalo mo? Muna ginihambal ko kay ginanamang kot ko. Kung sino, diri nga pati nga may evil. Pila lang ito nagbayaw, kalabanan ito, wala. Kaya nga man, we are not aware that the evil is attacking us. Why kita kabalo mga demonyo galing ka-atake na sa aton? Bow. No? Bow gin. So dapat makabalo kita sa laki nga man. Ano ganyan ang intellect? Ang hindi kaya i-manipulate sa yawa. Kung may nahibalo ang kita, kung sino kung hindi kita, masarangan. Sino din ang nakakilala kay Ernie Baron? Sa mga tigulang siguro, sa mga researcher, sino si Ka Ernie Baron? Ang sino ginbuslan ni Kuya Kim Gane? Si Ka Ernie Baron. And kung palabasa ka mo, dapat familiar ka mo sa saying ni Ka Ernie Baron. Anong saying niya? Kung wala kang knowledge, wala kang power. Because knowledge is power. Amo na ganyan, intellect naton, hindi kaya i-manipulate sa kaaway naton. Kung maihibalo kita, hindi niya kaya dugupon sa yawa sa aton. Therefore, kaya ta na siya awayon. Kaya ta na siya pakigbatuan. Pag natimtar ka, and in my experience, kung may temptation mo sa akong imagination, simple lang ginobra ko. Ginatabog ko ikaw, malaot ka imaginasyon sa akon.
Dito ka sa tiilan sa krus ang akong Ginoong Hesus sa ngalan sa Amay, Anak, Espiritu Santo. Wala na. Kung may malaot nga balatsyago nga dumaakig ka, amo man na, ginatabog ko ikaw, malaot nga balatsyago, dito ka sa tiilan sa krus ang akong Ginoong Hesus sa ngalan sa Amay, Anak, Espiritu Santo. Dula na. Kung may mga evil thoughts dira, tabuga, tingaman, by virtue of baptism, hindi na siya kasarang sa imo. Kapin pa ko, binunyagan ka ng Katoliko, hindi na kasarang sa imo ang yawa. Wala sing yawa nga makasarang sa imo kung kabalo ka lang mag-usar sa authority mo. Kung may amo ka lang, may knowledge ka lang din. Okay? Next. Strong sexual thoughts and impulses. No? Naragi siya na, nakalabanan sin mga kabataan galantaw sa mga porn sites, which hindi manami. No? Kadlaw si brother, pero nakarelate. So dapat, kung amo ina ang aton nga ginaubra, no? Panong dumuntagid, ay, obsessed na gali ko sini, mapalayo ako diri. Okay? Avoid, hindi kay sudlo na pagid, blasphemous voices. Kag, diabolical paranoia. Next, sa obsession kita, attacks internal. Okay, sudden doubts regard the faith, aversion towards the sacred, dryness in prayer, and spiritual desolation. Pamangkot, honest to goodness, ang tanang ngayar diri, sino diri ang wala gasimba kung Domingo bayo kamot? Na, thank you. See, sudden doubts regarding the faith. Tinga ba, ang gasimba? Diba? Kung wala kasing doubts sa imong faith, masimba ka. But because of this, why kita kabalog, hindi kita aware, we are being obsessed. No? Ginaatake na kita gali. Ginaatake na kita gali. Nga wala kita nakabalo. Okay? Then, intrusive negative thoughts. Sino din pala paminsar pero may negatibo? No? Negative thinker. Pero may lang may mga malain nga nagalakat sa iya nga paminsaron. Na. So, aware kita dapat sila nga obsessed na gali na ina. And then, unusual and grave sicknesses and sufferings. Siya din dama absent tungod kay pirmiga masakit. Na. Ang sicknesses gali, ang continuous nga pagmasakit, posible man nga obsession ina. No? Unang obrahon, kato sa doktor, patsikap, kung wala finding, may possibility kitya na obsession na ina. Then, series of bad luck and freak accidents. Na, pero may langga ka, disgrasya. Sulit-sulit, disgrasya. Disgrasya subong, disgrasya sunod yung simana, disgrasya pagit sunod yung simana, disgrasya pagit sunod yung simana. So, you are being obsessed. Okay? Now, kato kita sa sunod. Oppression. Paghambag ito, oppression, ang atake, external. Brasses, pains, internal movements. Ine. Ang obrasin ng kabalo ko ng barang, hiwit, na, amuin na siya ang atake nga, oppression. Madutlan ka sang hiwit, sang barang, if you are not in the state of grace. Unang-una, kung hindi nalaman pala simba, eh, paano ka makabutang sa state of grace? Pangatawa, kung wala kang kakonfisar, kung may mortal kang asala, paano ka makabutang sa state of grace? How could you have state of grace? Dapat, permi ka, nagabaton kay Kristo sa kalawat. Paano ka naman kabaton kay Kristo kung may mortal kang asala? Ikonfisar ang mortal kang asala. Balik sa Ginoo para magka state of grace. Kung ara ka sa state of grace, bisan naano pa ka barang, naano pa ka hiwit, hindi na magdulot sa imo. Ang nagpabarang, nagpahiwit sa imo, amo to ang balikan. Okay? Para hindi kita pagkatakihon sa yawa, dapat intindihon ta ini. Then, night terrors, incubus, succubus, attacks, uneasy, sleep, and insomnia. Biodipikamot, medyo, sensitive. Sino ang nakadamgo binastos? Babae man ako nalaki. Sino ang nakadamgo din binastos? Wala again? Wala yung ako? Sino ang nakaagi na nakadamgo sa binastos? Ikaw, Brad? Oh. Kung nakaagi ka damgo binastos, humble dire, nan, incubus sa babae, succubus sa lalaki. Kung sa damgo mo na ikaw, braka sa binastos, nga babae ikaw,
ang tawag sina incubus attack. Kung lalaki ka naman, succubus attack. So ano ko, Brahon? So dapat balikin kita sa kung ano ang ginatudlo sa simbahan sa aton. A very simple prayer. Base wala ka tiyaga pangati kung magtulog. Eh, bayo biga mo, sino di agang pangati kung magtulog? O, tepila lang. Kung hindi ka mo kabungat sa prayer o kung kahambal sa prayer sa pagtulog or before magtulog, simple lang yun. Make the sign of the cross. Ang pinaka-short short prayer and powerful among all prayer is the sign of the cross. You seal yourself, no? Sang Diyos mismo. Ginasilyuhan mo imo kaugalingon sang Diyos mismo. Antes ka magtulog, Diyos ang sa pamingsaron, sa tagipusoon, kusog mo. Pagbukta mo, Diyos man sa Giyapon. Ay, paano ka atake yun sang Yawa? Kay puro Diyos na lang imo. Di ba? Now, katong katadira sa possession. No? Ano ang possession? May idea ka mo ng possession? Aryo? Full take over the body in its senses, the victim will have no recollection once the state of crisis is over. Hindi ka mo magsagi kung Claude na gin-possess ang tao o ang estudyante, kaya nakita mo ka kirig-kirig. Hindi na yung basihan ang kirig-kirig sa posisyon. Ang basihan sa posisyon, wala na nasaya sa iya kaugalingon. And in my personal experience, ang basihan sa posisyon, galutaw. Ga-elevate ang lawas. Sa nagkato kami sa Guimaras, for the blessing lang sa Ilangan National High School, why kami ga-expect kami maposes? Sa pagpanguna ni Father Lester Villa, dito gid, naka-experience ako actual na poses, there are 15 students being possessed. And 5 of them are very strong. Nagalutaw pa sila. Ha? Amo na ya ang possessing inatawag, hindi kay possess kay nagadrama-drama lang, kakirig-kirig possess na dayon. And ang naga ay base gutom lang to, may kataon. Di ba? O naglipong, ay base kung tamang to yung kalakat kay malayo ilabalay. No? Hindi mag-conclude dayon nga possess. Kaya ang possess, why na yung control ang ikaw? Wala ka na control sa imong kaugalingon kung i-possess ka. Ang hindi lang kaya kontrolon sang yawa sa ginaposes, ang iya intellect kag will. Ang iya ka lang, hindi niya makontrol. Ang lawas lang gid. Ang lawas lang gid ang ila kontrol. Kung poses ka, 100% hindi na ikaw ina. That's why sa exorcism ka pamangkot, ang exorcist priest, in the name of Jesus, tell me your name. Gapanugid niya ang yawa, kung sino siya. Ang pangalan niya pa na, halip pa na sa pangalan sa mga kanununuan. Kupong-kupong pa na nga mga pangalan, pinaka-old. May aragan niya ako nga isa sa upod ni Lucifer. Klaran si Lucifer? Si Lucifer is the angel of God, angel of light, lax in ferro. Pero, tungod sa pagbato niya sa Ginoo, gusto siya manging Ginoo, siya manging Diyos, nangin Satanas siya, Satan. Na, pwede ka niya i-control kun. No? Kun tutuod nga poses ka. Pero kung hindi ka tutuod nga poses, acting mo lang na iya, kaya nakita mo sa movie, you will also being detect. Ang pinaka basic na ginaubra ko sa ila, istoryahan ko. Ano yung pangalan mo, bro? Chon. Chon lang, no? Istoryahan ko sa Chon. Kung mamati sa akon, both si Lingon, why pa sa naposes? Chon, but inhale, exhale. Inhale, exhale. Pag ginaubra niya, siya pa na. Pero kung baka mag-action, no, maamog na sila yun. Tapos galuta-luta pa sa, ati, dira ka na. Dira ka na maghambal nga, poses gina. Tawag ka mo na yun sang exorcist priest o kon ang inyong nga parish priest. Amo na ganing nga si Father Tom, na believe ko sa pare, ganing kayo nga man, pag may tawag ka mo na, brad, may, father, may poses on the spot. No? Makatuda yun, kag, mabulig sa ginaposes. Pero again, hindi dayon mag-conclude nga poses ina, no? Kung wala ka man lang kita ang nag-elevate, no, nagalutaw or something what, no? Hindi ka mag-conclude nga poses ina. Kaya ang poses, why na control ang tao? Ikaw, why ka na control? Pero again, ang poses kaya gadya batuan by the prayer of the church. Kaya nga man, for how many years, no? A thousand years ago, one of the ministry nga gitukod ni Kristo is exorcism. No?
Ginambalagan ni ginambalis sa mga apostolis niya, lakat kamo kag ayuhan niyo ang mga masakiton. Tabogan niyo ang mga yawa, no? Ang mga yawa, silingon no exemption. Tanan niya pwede matabog sang simbahan kay ngaman the authority was given to the church. Okay? Next. Lantaw nato ng anatomy of possession. Are. Sa mga ginapang possess, lantaw nato nato ng lulo. Base ang lulo nato, spiritista, no? Freemason, anong Freemason? Inabalang mga kulto nag-ubra sa blood rituals, sino din ang kaagi nga kung mag-birthday sa ginapahidan sa sandugo sa agtang na kung naka-experience kasi na i-renounce mo na, magbayaw ko ron si Father sa ngustya. Paano mag-renounce? Hambalon mo na magbayaw si Father sa ngustya. Ginasikway ko gid ang akon nga pagpadugo sa birthday ko, ang pagpadugo sa amon balay, ang pag-opera sa ang sang buhi nga sapat para magpatindog sa balay. I-renounce nyo na. Kaya nga man, it will cost you to possession. O, pwede kayo mag-possess yun na. Kaya nga man, why kaya kabalo? May mga ginatawag mga kitang walking possess. They are fine, they are good, mystery maayo, pre-possess na gali. Paano ma-identify nga possess? One of that example is ginpangadian sa exorcist priest, nag-elevate, nag-react, nagwaras na. Okay? Then, imaginary friend. Sino dire sang gamay? Kamu nga gambal nga may friend siyang hindi makita. Mag-istory-istory, imaginary friend. So, aware ka mo sina. Kaya man, pwede inasa nga, mangin, lantaw natin nga, mangin cause of possession. Kaya ginistoryahan natin di ang anatomy sang possession. Next, nag-spirit of the glass. Sa mga high school students, sigurado with ko niya, ga-perform, ga-practice, gid ka mo sini. And, mahambal ko sa inyo, kung nakahimo ka mo, pagbayo ka ron ni Father Tom sa ngustya, hambalon nyo gid, samtang nag-consecrate siya nga, ginasikway ko ang pag-ubra ko sa spirit of the glass, ang pagpadugo sa akon agtang, no? Ang pagpadugo sa balay, tanan, isikway nyo. Kung di gani, generally, ginasikway ko ang tanan niya kahimuan ni Satanas. Sikway. Kung pwede mo maisa-isa, isa-isa ha, mas manami gid. Okay? Next, encantos, na good luck statues. Ang abi nato mala imahin sa santo ninyo pero hindi gali. May mga imahin kita iya nga iya sa simbahan nga abi nato iya pagit sa simbahan. Imahin sa santo ninyo nga may ano nga may coins, no? Good luck. Hindi na sa iya sa simbahan na pagwaan niyo na, no? I-dispose niyo na. Okay? How to dispose? Kung nindi mo kabalo, palapit ka mo sa simbahan o kung palapit ka mo sa nakabalo, hindi ka mo magmatomato pagit kay base may nagapuyo na dira ng yawa. Kaya man ang yawa, territorial in nature. Amoy na ganing may mga yawa sa Balete. No? May mga kapre sa Balete. Ang kapre, mga yawa ina. Mga fallen angels na sila. Ang 20 fallen angels mo na. Wala sing maayong nga maligno. Tanan nga maligno, demonyo. Tandaan nyo kita. Okay? Brought to healers. Gimpabulong ka sa mga sa manugbot-bot. Bailan, surhano. Na, pwede ka mag-possess. Wala ka konfisar, wala ka atin misa, ari pag ganyan. Worse ganyan, no? Kung wala ka gasimba perme, wala ka konfisar, pwede ka ganyan mag-possess. Gani, ano obrahon? Panghingimo ganyan sa pamaagi para makasimba kita. Now, may harap pag sa infestation. Sino mahilig maglantaw sa mga haunted house? Hindi pala? Infested. Pag mga maka-infested ang balay, may mga nagalutaw ng mga kay, sa istorya ni Father Tom, may isa sila nga case nga galutaw daw, may naganila gabong. But sinin yung infested ng lugar. No? Infested. Pag nakita niya pa ang lamisa nga nagalutaw, sa amon pag seminar sa Cebu, dentista ha, dentista. Ginpaagyan din siya, infested ang iyang area. Ang iyang, ano ganyan, daan bala sa iyang patient, galutaw. Infested. So kung may infested na lugar, ipabless sa pare. No? Para nga, hindi na pag gambalaon pa sang evil spirit. Now, so amoy na. So kabay pa nga naka-learn kita sa madamo, kagabay pa nga gamito natin ini. So hindi kita magpadaog sa yawa, dagon naton ang yawa. Batuan naton ang yawa. Kaya nga man, humble mismo dila sa 1 Peter 5, Verse 9, siling niya dire, di ba kagina, ang yawa, nagaluyong subong sa nagangurong ng leon, pero hambal niya dire sa aton, magmaligon ka mo sa inyo pagtuo, kag magbato sa yawa. Kay ang pagtuo, kag
kay nakahibalo kamo ng inyo pareho nga mga tumuluo sa bugo sa kalibutan nagaantos man sang subo nga pagantos sa inyo. Binti say, batuan naton. May prayer kita through making the sign of the cross, prayer of the church, the devil can be defeated. To God be the glory. Palakpakan nato ng Ginoo.